mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Manila Broadcasting Company sa balita. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balance. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:04. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, nadugangan sang anom ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, sa din apat ang taga-syudad sa Bacolod. Sa ginpagawa nga report sa Department of Health, ang apat ka mga Bacolod noon ginalakipan sang 27 anyos nga babae, isa ka 51 anyos nga lalaki, 32 anyos nga babae, kag 40 anyos nga babae. Samtang ang duha ka nagpositibo amo ang 29 anyos nga lalaki nga taga Buena Vista, Guimaras, kag 21 anyos nga lalaki nga taga Barotac Viejo, probinsya sang Iloilo. Ang Western Visayas sa karon ang may 246 ka kumpirmado ang kaso ng COVID-19, sa din 112 ang aktibo, 123 ang recovered, kag nagapabilin sa 11 ang napatay. Ang ining mga nag-positibo naman kung bago nag-positibo sa COVID-19 ang mga locally stranded individuals kag returning OFW.
Nagsaka sa 35 ang nagpositibo sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Ini matapos na dugangan sa nga 4 ka ginalakipan sa 2 ka OFW kag 2 ka mga locally stranded individuals. Ginakabig nga patient number 32 ang 27 anyos nga babayi nga isa ka OFW halin sa UAE kag nagabusong. Patient number 33 naman ang 51 anyos nga lalaki nga isa man ka OFW halin sa Kingdom of Saudi Arabia. Ang 2 pareho nga ginkuhan sang RT-PCR test sa Hunyo 16 ang adlaw nga nagabot ang maini sa syudad sa Bacolod antes gindiretso sa quarantine facility. Samtang ang patient number 34 kag number 35 ang mga LSI halin sa Manila. Ini ang mga pasyente nga nagaedad sang 32 anyos kag 42 anyos nga pareho ginkuhaan sang RT-PCR test sa Hunyo 18. Ginasaad man sa datos sang PIO Bacolod nga ang 4 ka nagpositibo ang nagapabilin nga asymptomatic. Ginsaylo kagabi sa quarantine facility ang isa ka locally stranded individual nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Barangay 2 Punong Barangay Imelda Baguanga, magluwa sa LSI nga babae, gindalaman ang iya 3 ka kabataan kag bana sa quarantine facility matapos na diskubre nga ini ang nagagwa sulod sa balay. Ginpasiguro sang kapitana nga wala sang may ginlapas nga quarantine protocol ang nagpositibo sa LSI tungod nagtiner lamang ini sa ila puloy-an. Sa piyak nga bahin, ginpaidalom na sa disinfection ang ilas ni nga balay. Nagaulat si Baguanga sa rekomendasyon sang Local Interagency Task Force kag sang City Health Office angot sa desisyon kung bala ipaidalom sa lockdown ang lugar o kung hindi. Nagpasalamat si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran tungod bisan paano nakaginhawa ang pila ka mga quarantine facilities matapos temporaryo nga gindumili ang pagpasulod sang locally stranded individuals halin sa syudad sang Cebu. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Familiaran nga maayo ini nga kahigayunan tungod makapreparar ang syudad in kaso nga pahanugutan na liwat nga makasulod ang mga LSI halin sa syudad sang Cebu. Dugang pa ni Familiaran sa tion nga liwat na nga pahanugutan ng mga LSI nagikan sa syudad sang Cebu. Pagkatapos nga makuhaan sang swab test, gidayon ini nga ipaidalom sa quarantine o kung idalon sa quarantine facility, agud masiguro nga mamonitor ang ila kondisyon. Ginkalipay naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga mamunang chairman sang Interagency Task Force ang palayag nga ginhimo ni Presidential Spokesman Attorney Harry Roque kahapon nga adlaw angot sa mandatory RT-PCR test nga dapat patagayunon sa mga LSI. Antes ini sila ang tugutan nga makapauli ilabi na sa mga lugar nga ginakabig high-risk area. Suno kay Familiaran, isa ini kamayo nga development para mahimos man ang paminsaron sang Bacolod noon sa estado sa may LSI nga nagapauli sa syudad. Dugang pa ni Familiaran, ini nga concern ang nangin sentro man sa ilang pagsinapol tinarikdan nga adlaw upod kay Mayor Evilio Bing Leonardia. Nagalao man ang Vice Alcalde nga magapadayon ini nga sa isang regulasyon ilabi na sa natalana nga pag-resume sa schedule sa pagpauli sa mga LSI nga naghalin sa Cebu. It's good to note nga gina sa kuan ni President ni Secretary Roque ang all LSIs nga mapuli sa aton or all LSIs coming from high-risk areas before departure or may dapat may RT-PCR test sila. So, dako ni nga advantage on our part. Ang bahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa dugang pangabalita lokal, 4 sa 5 ka mga local government units sa LGU sa Western Visayas nga wala magasumitar sang complete liquidation reports para sa Social Amelioration Program bago sa COVID-19 ang naghalin sa Negros Occidental. Sunod kay Department of Social Welfare Development Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre, ini nga mga LGUs amo ang Rojas City sa Capiz, syudad sa Himamaylan, Silay, Sagay kag Banwa sa Manapla sa Negros Occidental. Dugang pa ni Macapobre nga sandig sa Memorandum Circular No. 9 sa DSWD, nasaad nga dapat masumiter sa mga LGU sa nga mga report 15 working days matapos makumpleto ang SAP payout. Sunod pa kay Macapobre, natapos na ang payout sa unang tranche sa SAP sadtong Mayo 27. Ginpanugyan sa Regional Director sa sining mga LGUs nga makaigangot sa ila tatapan agud nga magpaibal usang rason kung nga naatrasar ang pagsumiter. Based on our monitoring, there are still 5 LGUs that have not submitted their liquidation reports. Pangalanan ko ito, pero kung hindi ito
accurate o hindi ito tama, please contact us immediately dahil sa aming record, ito po ang mga LGUs na hindi pa talaga nakasubmit ng liquidation. Ang Rojas City ng Capiz at sa Negros Occidental, meron tayong Himamaylan, Silay, Manapla at Sagay. Ang kabahin sa pagpahayag ni DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre. Samtang nagpartisipar naman si Governor Eugenio Silacson sa Governors Forum pagi sa Zoom app upod ang mga miyembro sa League of Provinces of the Philippines. Nakasugulanon sang gobernador sanday Senador Panfilo Lacson kag Senador Amy Marcos bilang principal sponsor kag author sa Senate Bill 1083. Ginpresentar ni Senador Lacson ang kaundan sa proposed Anti-Terrorism Act, lagip na ang meritorious kag argumentative provisions ni. Gin-update naman ni Senador Marcos ang mga gobernador angot sa priority bill sa Senado nga nag-aapekto sa mga local government units kag mga importante nga issue kag concern sa mga probinsya sa ginatubang nga COVID-19 pandemic. Samtang sa Attorney Alberto Agra, Professor of Laws kag Political Law Bar Reviewer, ang nagpanguna sa forum sa Post-Bayanihan Act kag nagpaatag sa enhanced supervision sang LGUs sa idalon sang amo nga kasuguan. Nagalaom si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. nga maprobahan na sang konseho. Masunod nga si Manang ginadusok nga resolusyon nga nagapa-atag o nagapa-eksplikar sa mga opisyales sang basiwa angot sa hinali nga pagtaas sa baleran sa mga konsumidor. Suno kay Gamboa, gin-desisyon sang iya mga kaupdanan sa konseho nga ipaiway lamang ang sa karon ang pagtalakay sa mga concern bangod sa kakulang sa mga dokumento nga iya dapat ipresentar. Dugang pa sang konsehal sa Tion nga mayar sang public hearing nga patigayon sa palabuton, plano man sini nga hibaloon sa mga opisyales sa Water District ang update angot sa ginaduso nga joint venture project. Action Radio Philippines Standard Time, 7:13. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ka man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton naman mga ka-action bala, sa aton nga pagpangape, akong gina-comment sa inyo ining black coffee. Kag kung black coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, amo man ang akong gina-recommendar sa inyo. Amo na ni sa ang nagaisahanon nga kape nga black coffee nga may mangosteen. Kag ang balo naman kamo ang ining mangosteen kadamo sang healing properties ni. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar makabulig panubo sang risgo sa may mga edad-edad na maganubo ang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo man sang risgo matapikan kita sang diabetes. Nami man isa sa aton atay, nagabulig man natinlo sa aton kolon na kontinae, kag nagabulig man sa aton nga weight loss kag iban pa nga mga health benefits nga mahatag sang black coffee. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa nga mga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen kaysa Dr. Alfred's Black Coffee. May kape ka na, healthy ka pa. Health Secretary Duque liwat nagpangatubang sang panibago nga panawagan nga mag-resign sa pwesto. Samtang DepEd ginabi-abi ang pagpasar sa GMRC law. Ang mga detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Ito ka maimportante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka maimportante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng kamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng kamot na rekomendado sa Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:20. Detalye na sa mga balita nasyonal.
Liwat nga ginpangabay si Health Secretary Francisco Duque III nga magpanaog sa pwesto kag sa karon grupo na sa mga health workers ang nagabasol sa tiglikom nga may kakulang sang konkreto nga plano nga nagresulta sa mataas ka kaso sang COVID-19 sa pungsod. Ginpahayag sa Alliance of Health Workers nga may salabton si Duque ango sa isyo sang mataas nga kaso sang COVID-19 matapos nga Pilipinas may masobra na karon 34,000 ka kaso sang masakit. Sa statement ni AHW National President Robert Mendoza sa ilang Facebook page, ilang ginademand ang pag-resign ni Duque kag pasabton ini sa problema sa COVID-19 response. Duha pa ni Mendoza, malapit sa 5 na kabulan ang pagpag-away sa pungsod sa COVID-19 pandemic. Apa ang DOH kag Duterte administration, wala pa sang klaro kag komprehensibo nga plano kung paano matapda ang makamamatay nga virus kag mas nga nagalala man ang sitwasyon sa mga health workers. Ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang paghatag sang duty allowance sa mga government personnel nga gin-deploy sa COVID-19 mega swabbing facilities. Sa idalom sang Administrative Order No. 31, ginpaalukar sang allowance nga hindi magsobra sa 500 pesos sa kada adlaw ang national government agencies kay government-owned or controlled corporations o kon GOCCs para sa mga empleyado sang gobyerno nga gin-deploy sa mega swabbing facilities. May dugang man nga 25% sa ilang nga basic salary. Depende kung pila ka adlaw sila nga nag-duty. Kung ang empleyado sang gobyerno nagbato na sang COVID-19 hazard pay o kung may kaparehas nga benepisyo, mahimo pa ini sa gihapon nga makabaton sang COVID-19 duty allowance. Ginabi-abi naman sa Department of Education ang pagpasa sa Republic Act 11476 o kung ang Good Manners and Right Conduct kag Values Education Act. Nagpasalamat ang DepEd kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa mga mamalidha nga nagaduso sang GMRC law. Sunod sa DepEd, makabulig ini sa pag-empower sa mga kabataan para sa nation building kag maproteksyonan ang ilang physical, moral, spiritual, intellectual kag social well-being. Duha pa sa DepEd sa piyak nga may subject nga GMRC kag Values Education sa idalom sang K-12 curriculum, dako nga bagay nga isa nakalayi ang ining Republic Act 11476. Nag-file sa motion si Senator Leila de Lima para makonsiderar ang pagbasura sa korte sa iya omnibus motion nga maka-intra sa Senate session paagi sa teleconferencing samtang yara nakadetain sa PNP Custodial Center. Sa iya pito kapahinay nga motion for consideration nga napetsahan Hunyo 22, ginhingyo sini kay Judge Lizelle Akitan sa nga RTC Branch 205 nga i-konsiderar ang nauna sini nga pagbasura sa motion sa Hunyo 17. Sunod sa senador, hindi niya mahangpan ang konklusyon ni Akitan nga wala sang kinalain sa pisikal nga pagtambong sa Senate session ang kagustuhan niya nga maka-intra sa teleconferencing sa mga senador. Dugang pa ni De Lima, ginasaad sa bago sa karon nga Senate rule nga may oportunidad ang senadora nga tungdan ang iya obligasyon sa piyak nga yara sa sulod sang presuhan. Nagalaom naman si Senate Minority Leader Franklin Drilon nga magapositibo ang resulta sa motion for provisional release ni Senator Leila de Lima sa kustodiya sa kapulisan paagi sa pagbayad sa piyansa. Sunod sa senador, ang motion for bail amo sa karon ang legal recourse para kay de Lima. Doon pa ni Drilon nga kung hindi mabakod ang ebidensya, bato kay de Lima, posible nga panugutan sang korte nga makapiyansa ini sa kaso. Sa nagligan nga semana sa nag-file ang senadora sang motion for bail matapos gin-insister siya kampo nga entitled ini sa among atikang tungod hindi mabakod ang ebidensya nga ginpresentar sang prosekusyon. Ang hearing angot sa motion ni De Lima ang gintalana sa Hunyo 30. Ginapaimbestigahan sa Makabayan Block sa Kamara ang ginaligar pagpang-abuso sa pila ka mga BPO companies sa work-from-home arrangements kay mga ginapatungan nga unfair labor practices. Sa House Resolution 997, luyag sa Makabayan Block nga mausisa ang pagbuhin sa sweldo kag allowance sa mga naka-work-from-home kag pagpasa sa mga empleyado sa pila ka mga banaran nga dapat kuntani kung kompanya ang magabayad. Nakalabot ang mga reklamo halin sa mga BPO employees nga sila ang nagagasto para sa internet subscription kag kuryente nga ginausar sa pagtrabaho. Magluwas sa pagpasa sa mga empleyado sa mga baleran, ginaligar nga ginabuhinan ang ilang nga mga sweldo. Ginasaad sa survey results ng BPO Industry Employees Network nga sa kada 5 ka mga empleyado nga naka-work from home, 4 sa mga ini ang nagabayad sa ilang internet nga ginausar sa trabaho, samtang 2 naman ka mga empleyado ang ginbuhinan ang ilang nga sweldo. Samtang posible nga sa House of Representatives sa gihapon patagiuno ng State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte.
Ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian wala pa sang formal nga na istoryahan angot sa matabo sa SONA. Apan nagapati ini nga sa kamera sa gihapon ng venue kag wala lamang sang guest tungod kinahanglan sundon ang social distancing. Una diri ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga sa initial stage pa lamang sa pagplano ang Presidential Security Group kaupod ng Senate Secretariat kag Secretary General of the House para sa ikalimang nga SONA sang presidente. Isa sa mga proposal amo nga magapatigan sang SONA si Presidente Duterte sa Malacanang samtang ang mga mamalidha magalantaw sa Senado kag House of Representatives. I-prioridad ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa CONCAAP ang mga chartered flights para sa mga repatriated OFWs. Sa hearing sa Committee on Public Accounts, ginpahayag ni CAAP Deputy Director General Captain Ronald Mendoza na unahon nila adlaw-adlaw ang chartered flights sa mga OFWs. Ini matapos ang palayag ni Foreign Affairs Undersecretary Sara Lu Ariola nga mahinay ang repatriation sa mga OFWs tungod sa flights cap nga gintalana sang CAAP. Una diri nagset ang CAAP nga mag-cater sa chartered flight kada Lunes, Webes kag Sabado tungod ang iban nga adlaw para naman sa commercial flights. Suno kay Mendoza, ang Interagency Task Force amo ang nagtalana sang CAAP sa chartered flights, butang nga ginpanginwala naman ni Labor Secretary Silvestro Bello III nga yara man sa hearing kag miyembro sang IATF. Patag pa ni Mendoza, nakabaton lamang sila sa nga flight clearances kag wala sa restriction o kundi sa approval nga ginhimo para sa chartered flights sa mga OFWs papuli sa pungsod. Halin sa 6,000 ka mga OFWs nga nakapapuli sa Pilipinas kada Domingo, nagsaka na ini sa 14,000 ka mga OFW ang maripatriate tungod sa gidkakas na ang limitasyon sa mga OFW chartered flights. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inaabong posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon. Sa ato naman nga nagaantos wala sining mga bukol-bukol nga natubo sa inyong lawas, sis man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa maga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sinay ang aton nga lawas para nga hindi kita dali-dali matapikan sang bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa life kung sa Alternative Medicine and Wellness Center dila sa may Dalan Nernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sina yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. May ara dira libre nga check-up nga available para sa aton nga mga ka-aksyon nga mga bisita sa Alternative Medicine and Wellness Center. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Kag sa ato na balita international, nagpandamang Prime Minister sa pungsod Vietnam angod sa economic calamity nga nadulot sa COVID-19 kadungan sa ginpatagan nga summit sa Southeast Asian leaders nga gindominar pa sa anxiety angot sa tikang sa Beijing sa issue sa South China Sea. Ang current chair sa ASEAN luyag man nga gamito ng summit agud nga matalakay ang issue may kangtanan sa back trade pact sa China. Sunod kay Vietnam Prime Minister Nguyen Xuan Phuc, ang COVID-19 nagapekto sa pila ka tuig nga kuntani kaayuhan sa tanan nga pungsod kay nagapekto man sa kabuhi sang 1,000 ka tawo. Ginpahayag sa Prime Minister sang seryoso nga konsekwensya sang pandemic sa economic development sa mga miyembro sang ASEAN. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 13 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo naman nga 35 pesos kag 94 centimos. Kag sa aton showbiz action boy, showbiz balita naton na madumduman kahapon action boy, nagtaliwan sa edad nga 93 anyos ini nga anay senador nga si Ramon Revilla Sr. Kag ti syempre sikat man siya sa patag sang pelikula. Siyang simpo namon sikat na sa simpo ni wala na yung mga simpo ni wala na kamuna ya. Okay, di ba sa TV sang una? Actually ang simpo ko kanya Bong Revilla, ang bata. Correct, sana all. Ang bata. May ko senior. Ang bata, Bong Revilla. Ang Ramon Revilla, chimpo na nila ni Action Fred, Action Felix. pero kami chimpo na yung mga Bong Revilla. Mga Bong Revilla Jr. Mga pro, kabalo mo ko na sa mga pelikula ni Ramon Revilla Sr. Mga sample, Action Boy. Nardong Putik. Nardong Putik. May upod man na sila ni Fernando Pomo, sa iyo ang tondo, sa akin ang Cavite. Ay, ilan na gali? Abi ko, ano na iya, ang junior na? Abi ko lang. Senior pa na iya. Nakalantaw ko na kasi syempre gina-play na siya from time to time. Sa iyo ang tondo, sa akin ang Cavite. Ti tondo kay Fernando po, Cavite kay Ramon Revilla. Kasi Papa, galantaw mo na sa una mo. Tiya chimpo na nilagro ni Papa mo. Kay hindi. Maganda sila maglayuay ni Sir Fred. Di mga 2 years or 3 years lang guro ilang agwan. Pero, sa una, dumduman ko ining si Ramon Revilla Sr. First time ini nga pagpadalagan, senador, perdi ni siya. Oo. Kay ang iya nga ngalan, nga gindala, ang iya tuntun nga ngalan, Jose Bautista. Ay, okay. Perdi siya. Jose Bautista yung ngalan gindala. Dasong eleksyon, after 6 years, nagdalagan sila at senador, ang gindala niya ngalan, Ramon Revilla.
Daog. Dito na sa nakilala. daog siya. Hindi sa kilala sa... Hindi na kilala sa Jose Bautista. Original. Pero ang iyang ngalan, hindi si Jose Bautista eh. Ang iyang Ramon Revilla, screen name nila na. Oo. So, pag ganyan nga ngalan niya, Ramon Revilla na, daog siya. So, nagpakita lang basta sa mga amo na popularity gyapon. Gani. Sakto. Sige. So, muna siya na, boy, may kang tanan sa sina. Nagbuylog man sa Kasubo ang Malacanang. Siyempre, kaya hindi lang man siya sikat as hari, ginkilala bilang hari ng Agimat. Agimat na iya mo. Oo. Kagti, ara man siya, kabahin man siya sa mga nagpapili bilang senador. Kagti, syempre na-appoint gidya. Oo. Napili gidya, I mean. Ginkilala si Revilla Sr. bilang father of the Public Works Act. Tungod siya ang nag-author sa Republic Act 8150 kung ini man ang Public Works and Highways Infrastructure Program Act of 1995. The year of my birthday pa ni 1995. 1995. Pag-up lang ko ni. Pero I don't know kung ano ning month sa 1995. Sang chimpo yung pamayagpag si Ramon Revilla, ay pa kamuna niya. Tubig pa kamuna niya. Dalutaw-lutaw pa to sa Alapaap. Correct. Wala pa to nabalaan kung ano na tong sitwasyon pa. Sama na siya na boy, damo ang nagkigboylog sa sining kamatayon ni Ramon Revilla Sr. Sa Kalisod sila kanina. Wala sila kubulog sa kamatayon. Sa Kalisod. Sa Kalisod, sorry. Bulog sa kamatayon. Actually, action boy, sanggin post ko ni siya. Mga 45 minutes, naglabot na dayon 2.k. 2.k. 2,000.22. Ang 2,000 point? 2,000 Tanda mo sobra. na fans siya si Ramon Revilla mo. Senior na siya. Ang bata. Dapat i-emphasize mo lang nga senior. Senior, kasi Ramon Revilla Jr. Amo na si Bong Revilla mo. Balita sa sports. Ginkumpirmar sa National Basketball Association nga 16 ka players ang positibo sa COVID-19. Sa statement nga nag-post sa NBA.com, ginpahayag nga 302 ka players ang ginpaidalom sa test at Hunyo 23. Sunod sa NBA, sino man nga player nga magpositibo ang magpabilin sa self-isolation, tubtob nga maklear na sang doktor. Antes dirigin report sa ESPN nga may memorandum ipadala sa 30 ka teams ang liga nga ginasaad nga mga players nga nagbiyahe agud makaupo dila NBA teams kinahanglan nga mag-report sa ilang market team. Nagtukod man sa training camp environment sa Florida sa Walt Disney World Resort halin Hulyo 9 tubtob 29. Antes mag-umpisa liwat ang season sa Hulyo 30. Balita espesyal! Wow, nahidlaw mo ko ng action boys ang la la la. Nahidlaw mo ko ng la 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 la. Dami kanina tanya, gapabot ko kundi si Dorel ga energy. Hindi kiti bago naman ko action boy, di pa matian ko sa danay. Dapat mo na sa TikTok bla. TikTok bla oh. So, doon na kayo mapatundo kasi ako anong mga technique. Style bla. Mga technique kung paano mag-ano. So, next time, kung mag-partner ka sa akin sa news ka, sa Balita Espesyal, ang music ni TikTok kaya. Ha? Sample bisang TikTok, me! So, dahil nag-action boy sa mga tips man kung paano malampuwasan ang mga insecurities in life. Kaya di ba usual gini sa aton kung kaisa, number 1 gid naton nga problema. Lack of self-confidence wala na. Oo, kag may other pag-itin. May may ara mataw nga kulang sa self-confidence. May ara naman mataw nga sobra naman ang overconfident naman sa ila kagulingon. Pero actually, magluwas sa sina nga given na bala about sa aton nga self-confidence. May ara pagid gali other nga mga factor action boy. May mga insecurities ka. Halimbawa, ang issue na bala naton sang una, I know kalabanan sa aton or may pilagid sa aton nga mga ka-action kung kay isa mismo ang aton nga relatives bala or aton nga mga paryente amo ang nagpakanubo sa aton. Di ba? So sa tanan nga mga pag-isa di ko wala ako. Di ba? Sa tanan nga mga magpakaisahan yan kaya kundi na siya yan. Dason pag dinagko na ninyo, pag dalagko na ninyo, ina mo nakagraduate na kamo lahat.
Laina. Laina, oo. Naglaina. Mayo ka pa yan, no? Kaya nakatapos kaya? O, di ba? Naglaina ang senaryo. Doon sa Pero una, kung doon lain na man. lang, kung gamay, kung ara kapag growing up stage ka pa, na lang mapatian mo lang sa inyo nga mga pagkisan niya, di mo, ikaw yung pigaw ulo, no? Oo. Di ka tatak na sa pinsar sang bata mo. Oo, tsakto. Pigaw, gid ko gali yan, no, hindi na. Mula bla, ang tanan mo nga, ang tanan mo, ang mga pagkisa mo, may mga tapto, Gani. may mga valedictorian sila ya. Ginakumparar pa kapada sa ilang daan. Budlay gid ya. Ikaw yung kakadto pang peres mo sa school para reglaw ng grade mo. Hindi la. So, namo na. Ni mama mo, papa mo, kadto sa eskwela nyo. Aw lang. Mama, magulang ko diya ka kanto. Una no, no. Ako magulang Ang ko mga ka pakaisa mo ya, may pag-abot sa report card ya, may mga top 2 niya, ay mga konto ng top 2 ko, top 1 ko. Oo, nangara ko sa amo na, may honor ko, honor sa amo na. Tapos ikaw ya, patawag sa eskwelahan. Patawag sa eskwelahan kung may issue. Ang parents. May issue ang grado. So, mo na action boy. To hindi mo gud bala mapaktan nga sang una. Nasa nang imo malagi ni kana nang makuan si imo, madula sa imo nga self-confidence, bala kag matay sa insecurities. Boy ko nga din kay nagsunod imo yaman. Din kay mo nagsunod sang nagpaulam sang kasya sang kaalam din kay mo ya. Di ka nagsunod imo yaman. Kanay ka, kung ang bata, di ang mo din ka nagsunod, di na sabi masunod. Masaling ko ng bata, ambot hindi ko balot. Niya po, mahalabag na, ang mga nanay la, niya man sunod kagit sa amay mo. Diretso gidayon sa amay. Kung hindi ka ni Mayo, amay dayon na ang ha? Yan ba, sunod kagit sa amay mo. Sunod kagit sa amay mo nga, wala gid. Pero kung Mayo, ganang performance ng bata, maring daw may bata mo niya. Balo ka maring isang unat, daw. Alam Kita pa sa naman. giskwila. Iba. Sana all. Kung daw hindi ka ni Mayo, maring balo ka. Sunod sa amay na. Sunod sa amay, carbon. Hindi na pala yung sunod sa amay, carbon copy sa amay. Pariyog, kung sa amay nyo ka namin si Bungguon. Mabulatod, no? Una. So, action boy, ako na mga isa man sa mga insecurities ang una, ilabi na sa mga kabataan. Pero kung adult ka na, forgive mo na ang mga past nga mga natabo. Kaya di syempre, face mo na ang future. Patawaran na lang ito kung anong ginbang himo nila sa imo. Okay, sa ganun, madumduman mo, di ba makakadlaw ka na lang. Patawaran mo nang imo amay. Patawaran mo na ang amay mo, kaya ginatagan na kasi. Sakit ang ako. Ay guys, agad ka-develop malang ang bata mo, mambal katod nga hindi wala siya ga-excel sa in terms sa iyabi nga kaalam sa eskwelahan, pero wala ka kabalong sa field na gali sa gad siya. Correct. Diba? Amo na siling ko bala nga ang mga honors mo da kag hindi you would not really define sang imo nga future, no? Kasi kadamo sang mga hindi wag gid nag-excel sa pag-eskwela nila, pero sang pag-obrahan na mas mayo pa yung sitwasyon sang sa mga cum laude. True. Tsaka action boy. Summa cum laude. Amo action boy nga wala gid ko yung wala ka sila nga hindi kita magtinguha sa pag-eskwela, hindi kita mag-excel sa pag-eskwela, kundi nga hindi magdula paglaom kung kada grading period ginapatawag ang parents mo. Ginapatawag si mama mo. Gilang, tinguha lang. Wait, takbalos ang future mo no? Pray lang. Pray lang. Learn from may harapan mistakes. nga kung loser na sila sa pag-eskwela nila, di doon na sila sa uli, loser naman sila ya. Mayara yan nag-excel sa pangabuhi na pro, no? Oo. Ang ikadua naman action boy, accept all yourself. Sinupabi ang mabaton sa imo nga self, dapat syempre ikaw man kung hindi ka mismo, hindi ka kabaton sa imo kagulingon, paano mo ma-expect ang iban nga batunon ka? Gani. Ikaw mismo hindi ka kabaton sa kagulingon mo. Yes. Amo pa ginang action, ang isa nga dapat mo Self, Oo. I accept you. Self, I accept you. Self, I love you. Diba? Ay, katatlo action boy. Practice. Si Turko ni Sona, iba yung top 1, si Turko, pero milang ginasawaya, kaya yung sa guya, top in lang yan.
Nya ka ang classmate mo yan, katap, ang mauto, kuan mo yan, katapuan, ikaw mo, pero milang taping sa guyaw. Ay, pero tisubong guro goods naman siya. Oo. Ano ang update sa iya? Tidak mo na sila pa utang, ito ko mo. Ang hikay sa una siya, tisubong ko yung utang Gahulam mo na sa iya. Di ba? Kaya nyo ko sa muna, sumungawlam na kung sakot. Di ba? No, sa sapla. Ang katadlo naman nato ng action boy, practice self-approval. May arakon ka isa, nga bisan adult na siya, pero nagahulat gid sa Japon niya nga somebody nga mag-ano sa iya. Magdayaw. Oo, magdayaw. Daw mag-recognize. Example na lang sa pamiste, abe. Aha. Hulat na niya ginaya nga dako na siya pero mahulat gina sa namiya gina sa maghulat lang mas ay kanami sa kangayan si mo no. Kangayan si imo. Oo, nya kangayan si mo bilang sa imo nga ginasok-sok. Amo ka lang na para may kay kaangayan ka na mo na bla. Nya nakaputi ka sang imo nga. Ato imo da. Nya nakaputi ka. Nakaputi ka bayo. Bayo, oo. So nabi kon puti pag inang imo nga largo, nami pag ina siya. All white, mas pahigo ba? Sige lang blala mo natin, na mo na blado ka. Ya kung puti bayo mo, may puti pag largo mo. Tapos makalo ka pula. Daw palito sa puspuro tsura mo. Abuyon ko sa ako. Abuyon ko sa ako. Di joke lang. Hindi pala ko na muna kung puti. Tapos makalo ka pula. Daw palito sa puspuro. Okay, action boy. Next. Ikaw ba, action boy? Embrace non-comparison. Hindi mo dapat pag... Kumpara ka ulingan mo sa iban. Kay may damo. Amo ni kung kaisa nga naga-develop gid ang insecurity sa aton nga kaugalingon. Kaya kita sa iban. Oo, kung ano nakitaan ta, hindi ta bala makontento kung ano ang ara lang, may ara ta. Do kanami man tuyo sa kay kuan yo kay do nag-ano siya. Gani. Ano abi kay ako ya kay sunod ko sa amay ko. Malik sa sunod sa amay. Dumduman mo nang ambal sang iloy mo sang gamay ka pa. Yan no abi kay ako kay tatay ko sunod mo. Balik ka dyan, no? Si bata mo. Bisan ginakadlaw-kadlawan mo na natod, pero ang point ba lang ang mahambal mo ginaya? Ang best friend ko yun daw, nag-amayo na saya gani. Okay daw, kuhan saya. Nabikis tatay mo. Si tatay mo. Sumunabi si tatay Kaya mo mo. nang yung tanong sa iyang nanay sa una. Yaman ikaw, ang kamango mo sa kita. Si tatay ang masipagdan. Tungkol gid si tatay. Hindi wala mo na. Ano yan ang itsura ni tatay? Ano nang batasan mo yaman? Sunod ka gid sa amay mo yan. Ang lain. Amo na ko. Do ka na misin yung pang salapiro. Ano guro kang kaisa? Ginakareer na lang sa bata man, no? So, sa uli na, kung daw hindi na sa mag-successful, nga daw gina-compare yan. Aling ko, awantagin ang pag-compare sa kulingon. To sa iban, kaya mo na matabo. Compare mo kulingon mo nga, sing best ng amigo ko to yun, dumayo man to siya, kaya daw, tatay mo. Tatay, abi mo, layagay ko ginano mo. Tatay. Kaya balinanay, yung sunod sa tatay mo. Tungkol gid kay tatay. Pero ikaw ka bati ang ginambang, sunod ka gid kay nanay mo, no? In terms of negative. Yan na, sikrito lang na isang tatay. No? Ginote ka lang na iya. Pero kung nanay, hayag. Nanay yan yung pariyog mo sa amay mo. Namisin niyo sa lapiron. Ang tatay ang magambal sa tatay. Ikaw mo do si nanay mo. Kung gininay lang na yan. Do si nanay mo gid ka. Ikaw mo gid ha. Hindi ka manugid. Hindi ka manugid. Nakanugid na. Kung nang nanay yan, singgitan na ginayas na piyak balik, bati na yan. Gani. Baw, ikaw ka, sunod ka gid sa amay mo. Mayo pa itong imo nga upod nga. Ano to ya? Ikaw yung imo ya? Pagte. Di kayo kasunod pa. Sige. Ang last dato action boy, develop trust in the moment. Pag tiyan mo nang naman siya naton kay ina, kung wala ako na pagsalig sa imo ko galingon, sino masalig sa sino pa masalig sa iyo? Amo na pinaka last gid. Basta hindi ka lang mag-over over self-confidence ba? Oo. Daw matyaga mo, kaya kung ninang sobrang believe ka man sa sarili mo, di ka mo lang ka-believe actually. Oo. Kung baga tunga Oo. Nagapamati ka sa opinion sang iban, as well as nagatrust ka sa imo kaugalingon. Kahit kung sobra ka naka-believe sa kulingon mo, wala ka na chance nga mag-improve ka. Yes. Hindi ka na sa kulingon mo. Meaning hindi ka Hindi ka na mamati. Hindi ka na mamati.
Kaya kabalo ka lang mo, believe ka lang mo, ako na niya mo. Mama, ba kaya? Ang kabalo ko na Ako na Hindi niya. na ako pagtudlo eh. Ako pa. Na? Ako pa. Tunduan mo ba ko? Ako pa. So, ay ka na sang room for improvement, mga muna. Diba? So, nang lang na, kuan, balo ka ang istorya bla namon sa naligan ni Sir Dahaw bla. Sir Bing Dahaw. Bing Dahaw. Nga ang education. Si kuan gali si DepEd Superintendent bala, Gladys bla. Ma'am Gladys. Nga bu Gladys natupad balay ko lang. Okay, nagbampo yung bala. Na istorya bala namon bala nga ang education is a continuing process. Oo. Hasta kakaboy kitang edukasyon pa dayon mo. We have the chance to learn something new every day of our life. Kabati ka na, Joms. Hindi kita magpati nga kabalo na kita. Kay adlaw-adlaw may matunan kita nga bago. Kay Yes, teacher. Again, ang education is a continuing process. Tsak to na teacher boy. Tsak to na teacher Ano naman boy. ni Gladys? Suno kay Gladys muna. Kami na estrada mo ni Gladys ng ligan. Glads, morning da. Good morning, Ma'am Gladys. May na nga pag-monitor da Si Ma'am Gladys Aimelin. Ano yan? Ano Sales? By the way, Action Boy, gusto ko gini dapat una-unahon ko gina siya i-greet. Sige. Happy birthday kay retired Second Lieutenant Dumeldor Cabato Jr. Ay, birthday ni Happy birthday, Tito. Doming. Wow. Birthday agad. Yung father ni Action Boy. From your pinakabuot kag pinakagwapa-gwapa nga bata, Dorel Cabato. Ay, pinakasalawayon man eh. Buot, tabla si Dorel. So, happy kada lang na siya, birthday pero buot kay na. Sir Dominador Cabato. Junior. Junior. Diba ko may junior? Wala ka na junior. Ay. Si Kwan, sino nga ni si Jean, pwerte naman na ang Kwan, parik-parik naman na. Correct. Sa preparasyon para sa kay course. Sir Cabato. Tika ulat na kami di Damo sa mga birthdays mong happy birthday man kay Brigadier General Rene Pamuspusan, ang kay aton Sir Pamuspusan sa PRO 6. Regional Director sa PNP. Kag kay Major John Joel Batos-Batusan. Sir Batos-Batusan sa Isang bago City. Bago PNP. Sir, aga good morning. Good morning. Happy birthday. Happy Si birthday Action na si Eden gini mga manino ni Action Eden mo. Wala. Tungod sa Basta manino na. tungod sa Ang buti ko kabalo mo. nakamala sa yung sikreto. Why? Basta nabalaan ko kanday Brigadier General Pamuspusan manino yun na. Si Major Sir John Joel Batos-Batusan. Yung mga manino yun ni Action Eden. Muna nga siya gina nagapag-greet. Kagkay, Sir Henry Gamala Jr. Happy birthday man. Ay nagapanamyaw kay Ma'am Elizabeth Gamala. So good morning kag happy birthday. Kada mo sila ang my birthday subo. Sa kay ka pa Imelda Baguanga na good morning sa nag-monitor man siya subong. May kuan pa ni sa subong mo may bayaran da sa LSI I think sa iyang barangay. Kay kagabi sila gito ang nagpanguna sa pag-silo sa isolation or sa quarantine facilities ang pamilya. Correct. Sang LSI. Stella Marie Celis, good morning. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, Kagawad Ulay Abalahon, sa kay Rona Lewis sa US, Gladys Noble, kag kay Tabi. Good morning kay Tabi. Nalipat ko mong Tabi. Kay Tabi, kaya nga balo ka nga Tabi, tawag ngalan niya. Nga. Actually, Tabi isali na sa shortcut na sa kung short din na ang kuan. Tilitabis? Ang tabagak. Amigo, Tilitabis. Grabe ko mo yan. Kalaway man ng tao gumutabagak. Sino ito pagkado ng isa mo? May isa kapag ito nga ginatawag. Nga. Sino ganing ngalan ito man? Basta taga panukoy man. Amigo mo na bla? Nalipat ko sa iyo ngalan. Si Mike Lee, good morning. Mike Lee Buon, good morning man. Kay Neil John Carbakil, good morning Action Radio. Greet lang ko no happy birthday sa iya hinablos nga si Yan Silva. From Tito Bao? Tito Bao family. Marjorie Villaflor Tipsay, Rolly Rojo, Rose Wenner, good morning. Annabel Lobrido Ceruelo, classmate ko na good morning. Good morning. Dami ko sa kapangayo sa akong face mask.
Huwag ka gwapa, bala sa nga ito nga face mask. Hindi ko makuha sa face mask yata, guni sila. Kay coordinate ka kay Action Miles. Ay, gali? Okay. Action Miles from Sige. Blast. Kaya si Marcy Rombines, unyog, pangabay. Oo. By the way, Sarah Escuban, pangabay. Mga kwanta na mga avid listener. yes. Si Meron na taga si- mga listeners ba lang na pang anhangid. Super share and then grabe yung inay nga mga ano. Happy 500,000. Ay, salamat sa aton nga mga Salamat gid sa aming mga followers. Sa Facebook, we've reached the 500,000 Sobra mark. na. Sobra na, 500,000. Sobra na, yes. Target, actually, hindi bisan isa lang, ka milyon mo, no? Sobra na 500,000. I think sa Bacolod, kita ang may pinakadamo nga followers. No? So, madamo ko dyan nga salamat So, mga salamat ka-action. gid sa aton mga followers, mga likers na to. Nakalambot na kita sa 500,000 mark. Yes. Kadamo gud sa ila from outside the country, within the Philippines. Herman Antoniega sa La Castellana, good morning. Sila na yung utod ni Kuan man, ni Marcy Rombines to sa Indonesia man. Nalipat Kuan ko ka. kay na mo, nalipat ko sa ngalan. Anyway, By the way, Action Boy, good morning. Dira na kinaga-monitor ni sila subong dira sa Gimbalaon silay. Sila ni ta Shirley, nalipat pa ko sa pangalan now. Si Choi Biyong, kag si Tarisa. Good morning dira sa inyo. Mayroon nga pag-monitor. May isa pag Action Boy nga avid listener gid siya pero wala ko na pamangkot ang pangalan. Sa samputan lang gid magpasulod ka sa Gimbalaon, naga-monitor ginada sila sa Action Radio pero try ko lang i-ask gid ang pangalan sina dira kay para matamyaw taman. Kaya daw gid na monitor ko kada makahapit kami to kag baka pamangkot ko, always gid sila yung naga-monitor. sige. Kay Melchor Rombines, good morning. Daw si June Rombines, balaning sa Indonesia nga utod niya mo, no? Kay June subong, ti June eh. Correct. Ang sa 500K naton nga followers, damo na da idinatics mga 18 siguro da sila kabilog nag-arada. Of course. Nakapadugang sa 500K mga 18. Ang idinatics subong mga boy natin siya. Wala na kuya boy natik si dugay na niya nga kwan. Mayara ginaya. Ang hindi natik si damo yung mga 18 na lang yun. Trexie Ibose, good Iboseo. morning. Iboseo. Sige, hindi man lang hindi ko kakwan. Kay Maria Mahilom Tihok Duayan. Good morning, Action Boy and Action and Defensor. Shout out lang ko no si Ria. At Ria Tihok kag kay Oliver Duayan sa Sitio Barasbasan, Manlocahok, Sipalay City. Uy. May sa karon update siguro. Update naman na karon Update angot sa mga mga ginapagwa nga mga requirement sa mga LGU. Kay may na-receive kita nga document or requirement kasi para palay, sa I think may gina-require sila. Hindi sila makasunod sa Sipalay. Kay ti panigurado man na kay hindi safety mo na yan sa taga Sipalay. ang COVID-19. Sige. So again, sa aton mga followers sa Facebook, salamat. By the way, naka-record ka na to sa iyong mga video. Ano nga video na? Salamat mo wala pa. Video ka karon. Video yourself. Gali. Send ko sa Kay Action Dorel Cabaro. sige. Standby na kita mag-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Happy weekend everyone. Ang inyo din news team. Action and Defensor. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,